Mayong adlaw sa inyo tanan, kasiman mo akong kadisnon. Ini ang inyo konsihal CJ Nido Olvido, gapanamyaw sa isa kamalipayon nga Paskwa, kag mapag-on nga bagong tuig sa inyo tanan. Sa pagbinuligay, pag-ugyon, pagigugma sa isa kag isa, kag sa dako nga pagtuo sa aton mahal na Diyos, aton nalampasan ang mga pagtilaw nga dala sa nag-agi nga pandemya. Subong, ululupod kita sa pagatubang sang isa ka mas progresibo kag mas mapag-on nga siyudad sang Cadiz sa tuig 2023. Sa liwat, ang inyo konsihal CJ Nido Olvido, gapanamyo sang isa ka malipayon nga Paskwa kag mapag-on nga tuig sang 2023. God bless us all.